maayo gid nga adlaw sa inyong tanan. Kag maayo man nga dion sa imo kag sa bug-os nga panimalay. Kag sa sini nga panahon magabadayo naman kita sa pagpamalandong sang pulong sa Ginoo. Kag ini makita sa Lucas kapitulo 15 alin sa 8 pagkadto sa 10. Kag akon diri pagabasahon ang pulong sa Dios nga nagasiling, "Okon abi ang isa ka babae nga may napulo ka salapion, madulaan sang isa, ano ang himuon niya? Magasindi siya sang suga, magasilhig siya sing iya balay, kag magapangita gid siya sing maayo bisan diin tugtog nga makita niya ini. Kon makita na niya ini, ipuno niya ang iya mga abyan kag mga kaigod kag magasiling sa ila, magkalipay kamo upod sa akon, kay nakita ako ang nadula ko nga salapi. Sa amuman nga bagay nagasiling ako sa inyo, ang mga anghel sang Dios nagakalipay tungod sa isa ka makasasala nga nagahinulsol." Ini amo ang pulong sa Dios kag ang tigulo sa aton pagpamalandong subong nagasiling, ang nadula nga sinsilyo. Ang pulong sa Dios nga aton ginbasa bago lang, ini ginatawag nga isa ka parable. Kag kon magtudlo si Kristo sang isa ka parabola, nagakahulugan ini sang isa ka istorya nga tama gid ka ordinaryo, komon diri sa duta, pero may ara nga kahulugan nga lakitnon. A parable is just an ordinary story down here on earth, but it has this what we call heavenly meaning. May espirituhanon kag langitnon kag kahulugan ang ginasiling parable nga nasulat diri sa Bible. Ang parable diri naghambal na nungod sang isa ka salapi, sinsilyo nga nadula sa isa ka babae. Kag ang parable diri ini ginakumparar sa mga tao nga nadula nga amo kita tungod sa aton sala, kag ang Dios gid amo ang naninguha nga magpangita sa aton. So aton tan-awon sang una ang mga nadula. Ang nadula sa aton ginbasa, suliton ko, amo ang sinsilyo nga salapi. Ini nagakahulugan ang salapi nga nadula o kon ang sinsilyo nga nadula, nagakahulugan ini sa tanan nga mga tao, kita nga mga tao nga nagkaladula katulad sang sinsilyo nga nadula. Halin sa Old Testament pakadto sa New Testament, nagatudlo ang Bible nga kitang mga tao tungod sang aton mga kalapasan katulad nga kita nadula dira sa Dios. Kung nimo tan-awon ang Isaias kapitulo 53 bersikulo 6, diri naghambal nga kita katulad sang mga karniro nga nadula, kag nagtalang kita sa husto nga dalan o kon banas. Kag tungod ka nagtalang kita sa matarong kag husto nga alagyan, nadula kita. Nadula tungod sang aton sala, tungod sang aton pagtalang, nga ginasunod naton ang aton kaagalingon nga kabubuton, ginasunod naton ang aton kaagalingon tawhanon nga gusto, kag wala naton ginasunod ang ginasugo
kag kabubuton sa Dios. Ina nagakaulogan nga kita nagtalang kay wala naton ginasubay ang mga matarong maayong paginawi nga dapat naton iga kabuhi kag dapat naton nga sundon. Ang Bible nagapadayon sa pagtudlo sa aton nga nagasiling nga may duha ka dalan nga ginasubay sang tao. Ang masangkad nga dalan kag ang makitid nga dalan. Siling sa Bible sa Mateo Kapitulo 7 nga makitid ang dalan padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Pero malapad ang dalan padulong sa kalaglagan. Kag ang tao nga nagasubay sina wala lang makaibalo ngay na gali nga dalan kaya ginalaktan padulong sa kalaglagan siyang kabuhi sa kalaglagan sa iyang kalag. Kay man amo ini ginasiling sa Bible nga kitang mga tao wala sing insakto nga kaalam sa pagkilala sang maayo kag malaot. Tungod sina nga wala naton ang tanan maintindihan kay man agirasiling sa aton sang Ginoo amo ini nga kung kaysa nagauna kita nga abi naton ang aton ginahimo maayo gali kay ina mga butang nga supak sa kabubuton sang Dios. Amo ina ang tao nagatalang kay nagabatyag kita tungod kay wala kita sang kinaalam nga nagaigo sa paghibalo kung ano ang malaot kag ano ang maayo kag ginahimo naton ang malaot katulad nga nagalakat kita sa masangkad nga dalan nga nagapadulong sa kalaglagan sang aton mga kalag. Tungod sina si Isaiah nagsiling kag kitang tanan nagtalang sa banas nga matarong nga iya sang Dios. Kag ginasiling sa Bible malapad nga dalan kay dira madamo ang mga tao nga nagahimo sa mga bagay nga hindi ayon sa kabubuton sang Ginoo. Nagapagusto lang sila sang himo sang mga malaot nga bagay. Malapad, pagusto lang ang tao sa paghimo sang hindi insakto sa tubangan sa Ginoo. So natawag siya nga malapad kay dira iya nga dalan, pagusto lang tao himo sang sala nga hindi ayon sa plano kag kabubuton sang Ginoo. So nagasiling ang parabol nga aton ginbasa bag-o lang nga kitang tanan nadula katulad sang salapi nga sinsilyo. Kitang tanan nakasala sa tubangan sa Ginoo kag tungod sina kitang tanan nadula kay wala naton ginasubay ang matarong nga dalan nga ginapaagihan sang Dios sa aton kundi ang ginahimo sa mga tao ang magpaghimo sa mga kalautan nga wala nagustuhan sang Dios. So katulad kita sa isa ka sinsilyo nga kwarta nga nadula. Luwas sina kung mo basahon ang Lucas Kapitulo 15 halin sa 1 pakadto sa 7. Diri iya ang isang parabol katulad sang una kinhambal nga kita katulad sang karnero nga nagtalang. Pero ang matahom amo ini ginambal sang Bible. Silinya sino bala sa inyo nga may 100 isa ka gatos ka karnero kag madula ang isa nga hindi niya biyaan ang 99 nga nagaharap dito sa wayang kag pangitao niya ang isa nga nadula kag kun makita na niya ini iyang pasanon siyang baga dalon balik dito sa iyang turil. Kung batyagan naton ang ginahambal sa Bible, isa lang ka karnero ang nadula. Pero bisan sina pangitao niya gid ang isa ka karnero nga nadula kag yan dalon balik. Ini nagatudlo sa aton
nga bisan ang tanan nga mga tao sa kalibutan yara na kay Kristo, kag ikaw na lang o kun ako amo ang nadula, gihapon si Kristo magakari sining kalibutan, kag pangitao niya ang isa nga nadula, tubtob nga makita niya ini, kay man amo ini ang kabatuoran nga ang value sang isa ka kalag sang tao mas dako pa sang bili kaysa bug-os nga kalibutan. Kakamo ini ang ginasiling sa Bible, ano gid bala ang kapuslanan sang isa ka tawo nga maangkon niya ang bug-os nga kalibutan kung madula lang man ang iyang kalag. Ina nagapensindi kag nagatudlo sa aton nga ang isa ka kalag sang tao mas dako pa sang bili kaysa bug-os nga kalibutan, kag bandanan nga bisan maluwas na ang tanan ng mga tao, kag may isa na lang nga nabilin, sige hapon si Kristo magakari, magapangita, kag magahalad sa iyang kabuhi sa cross sa sinang isa ka tao nga nadula, kay hindi gusto ang Dios nga may isa nga malaglag kundi ang tanan makaangkon sang kabuhi nga walay katapusan, kag magapuyo upod kay Kristo dito sa langit nga ginaaban niya para sa aton tanan. Now, mathag na diri sa bersikulo 8 sang kapitulo 15 sa Lucas nga ang nadula diri nga salapi o konsinsilyo kita nga mga tao. Tanaw naman naton diri kung sino gid ang nagapangita sa aton. Aton na hibaluan ang isa ka mayor nga doktrina nga may isa ka Dios, pero ang isa ka Dios may tatlo ka personas, ang Amay, ang Anak, kag ang Espiritu. So sino sa sining tatlo? Kung imo ini basahon ang bugos ng kasulatan, ang tatlo ka personas sa isa ka Dios nagabuligay sa pagpangita agud na kita makita kag indi malaglag ang aton mga kabuhi sa linaw sang kalayo nga ginatawag nga impierno. Kung sa bagay, ang Bible nagasiling nga ang Amay nagpadala sa iyang bugto nga anak sa sininga kalibutan. Kag ang Lucas kapitulo 19 bersikulo 10 nagasiling nga si Kristo nagkari sa pagpangita kag sa pagluwas sang mga nadula. Ang balaan nga espiritu nagatandog sang mga balatyagon sang mga katawan, kag nagatulod sa aton sa pagdangop sa sineng Kristo nga nagkari kag nagpangita sa aton. May duha ka pulong ang ginhambal sa Lucas 19:10. Nagsiling siya dre nga si Kristo nagkari sa pagpangita, ara ang pulong pangita, sa pagpangita kag sa pagluwas sa aton. So ina nga mga pulong nagapinchindi sa aton nga si Kristo hindi lamang nga nagpangita sa aton kay nadula kita, kag sa tapos niya nga nakita na kita, magsiling siya na nga ara kada gali kita ka na nakon, masiling na din si Kristo, okay, bye-bye, goodbye, malakat na ko, matalikod siya, kag biyaan niya kita, hindi. Nagsiling ang Bible, ginpangita, kag sa tapos niya, ginpangita, ginluwas niya, kay man katulad kita sang karniro, nahulog sa pangpang, madalong, kag pagkatuba dito, hindi nakalakat, wala na sing mahimo siyang kagalingon, kag kinahanglan na siya nga pas-anon, agod makabalik. Amo ina ang aton mga kaintangan. Ang tanan nga tao nahulog sa sala. Amo ina ang istorya dito sa Garden sa Eden. Panahon nga ang aton una nga ginikanan, gintentar ni Satanas, kag in termino sa Bible, kitang tanan nahulog sa sala. Puwertigid kadalom sa pagkahulog naton,
kag ginpangita kita ni Kristo. Nagkari siya, ginpadala sang Amay, ginpangita niya kita, tubtob nga nakita niya kita. Sang nakita na ano ginhimo, siya nagkari sa pagpangita kag pagluwas. Ginhalad ni Kristo ay kabuhi didto sa cross sang Kalbaryo. Kay man ang kamatuoran amo ini nga kung wala sing pagpatulo sang hamili nga dugo ni Kristo, wala sing bisan sino nga gwapo sa sining kalibutan nga makaangkon sa kaluwasan sa kalag. Amo ina nga nagsiling ang Bible nga ginpangita niya kag ginluwas niya, ginhalad niya ang kabuhi, ginpatuluan niya kita sa ang hamili nga dugo. Kay ang hamili nga dugo amo lamang ang makatinlo sang tanan naton nga mga kalapasan nga nahimo sa tubangan sang Ginoo. So siya nagkari sa pagpangita kag sa pagluwas sa aton nga mga tao nga nagkaladula tungod sang mga kalapasan nga aton nahimo sa tubangan sang Ginoo. Kagano pagid ang aton makita adre, siguro tilawan ako liwat pagbasa, agin basa kuno kaina, agod nga mangin labas presko ini sa aton una-una. Ang bersikulo 9 sa Lucas 15 nagasiling, ang duha ka verses 9 kag 10 nagasiling, kon makita na niya ini, tipuno niya ang iya mga abyan kag mga kaingod kag magasiling sa ila, magkalipay kamo upod sa akon, kay nakita ko ang nadula ko nga salapi. Sa amuman nga bagay, nagasiling ako sa inyo. Ang mga anghel sang Dios nagakalipay tungod sa isa ka makasasala nga nagahinulsol. Isa ka bagay pagid nga aton tanawon diri amo ini. Balik kita sa isa ka kwarta nga sensilyo nga ginatawag diri nga salapi daw, kabarato lang no, daw kadutay lang salapi nga sensilyo. Ang kamaturan amo ini ang parable nga nagatudlo sa aton nga ang isa ka sensilyo nga kwarta kung mahulog sa imong bulsa, nawigit na siya, nahulog na siya sa kalsada, sa iyang kaugalingon nga gahom, ina nga sensilyo nga kwarta nga nahulog, wala na sing gahom sa pagbalik sa imong bulsa. Kung hindi mo siya pangitaon, kag isulod balik sa imong bulsa. Kung pasagdan mo lang siya, kung hindi mo na siya pagpangitaon, kag hindi mo na pagsapakon sa iyang kagalingon nga abilidad kag gahom, hindi ina siya makabalik, kundi nga madayunan na lang ina siya pagkadula kung hindi mo pangitaon kag pudyoton kag ibalik. Mga kautoran amo ina ang kamatuoran nga nakita sang Dios sa aton nga nasulat na pagkit sa balaang kasulatan. Kung pasagdan lang kita sang Dios kag hindi niya kita pagpangitaon, madayunan na lang gid kita sa pagkadula kag hindi kag wala kita sing gahom sa pagbalik sa Dios sa aton lang kaugalingon. Amoy na ang kamatuoran nga ginpadala gid sang Amay ang iyang bugto nga anak nga si Kristo, kay nahibalo siya nga wala kita sing kapasidad, wala sang power, wala sing abilidad sa pagbalik sa Ginoo kung pasagdan lang kita. Amo inang kabangdanan nga si Kristo diri sa parable nga siya amo ang nagapangita sa aton sang maid-id na bal-an niya nga kung pasagdan lamang kita kag hindi kita siya maghalad siyang kabuhi sa krus agud matigayon ang aton kaluwasan, then madayunan na lang kita pagkadula kag hindi na kita makabalik sa Dios. So ang ginbasa ko bago lang, ang 9 kag 10 nagahambal naman sa isa ka kamatuoran. Nagsiling siya di,
Sa tion nga makita na niya ang salapi, ang sinsilyo nga nadula. Anong siling sa Bible? Tipono niya ang iyang mga abyan, kag ang iyang silingan. Sino ang matipon? Si Kristo. Kay man kita nadula, pag nakita na kita, siling niya, tipunon niya ang iyang mga abyan, tipunon niya ang mga silingan, kag nagsiling ang Bible sa aton. Magakalipay kita, siling ni Jesus Christ. Kay nakita ko na ang ako nadula nga sinsilyo nga salapi. Sa amuman nga bagay, siling ni Jesus Christ sa parable. May dako nga kalipay didto sa langit, upod sa mga anghel sang Dios didto sa langit, kon may isa katao nga maghinulsol sang iya sala. So ma-imagine naton gali nga kung ikaw kag ako maghinulsol sang aton mga sala, dako ang kalipay ni Jesus Christ upod sa mga anghel didto sa langit. Kag magasiling ang mga anghel, ano nga masadya karon? Masiling si Kristo, may isa katao nga naghinulsol sa iyang sala. Ang paghinulsol amo ini, ang paghinulsol amo ang pagtalikod, pagbiya sang sala, kag pagbalik sa Ginoo. May duha ka side. Kung paghinulsol ang pagkabalan, talikdan ang sala, kag tapos nga talikdan ang sala, diin makadto mabalik sa Dios. Kay man ang kamatuoran amo ini, nga kita nga mga tao, samtang nagapakasala kita, nagapalayo kita sa Ginoo. Kung makasala ako subong, padugang ko naman buwas, nagalayo ang akon relasyon sa Dios. Kag ang paghinulsol amo ang pagtalikod sa sinangasala kag pagbalik sa Ginoo. So, sulito na kung gid agud matag ni sa aton nga kung may isa ka tawo nga maghinulsol sa iya sala, dako nga kalipay didto sa langit tungod sa isa ka tawo nga nagbiya, nagtalikod sang iyang kalapasan kag nagbalik sa Ginoo. Kabalo ka kung ano ginatudlo sang Bible sa aton. Ang Bible nagasiling nga kung ituad lang naton ang aton mga sala, kung hinulsulan lang naton ang aton mga sala, sa tubangan sang Dios nagasiling ang Bible nga ang Dios magapatawad sang tanan naton nga mga kalapasan. Kalimtan niya ang tanan naton nga mga sala, kag ang hamili nga dugo ni Kristo amo ang magatinlo sang tanan nga mga kalautan nga aton nahimo dira sa tubangan sang Ginoo. So, gina-encourage na kon ang tanan pagi sa ginatudlo sang Bible sa aton nga dapat naton gali talikdan ang aton mga sala, kay ang Dios nagasagi pangita sa aton. Halin sa una, tubtob subong, wala siya nagaunta sa pagpangita sa aton. Kag magkitanay lamang ikaw kag ang Dios kon aton talikdan ang aton mga sala kag magdangop balik sa iya. Amo ini ang mga kaundan sang Lucas kapitulo 15 halin sa 8 pagkadto sa 10, sa simple nga paghambal kita katulad sang salapi nga nadula, kag ang Dios si Kristo amo ang nagapangita sa aton, kag ginpangita niya kita tubtob dito sa bukid sang Kalbaryo, did ginhalad niya ang kabuhi para sa aton, agod nga kita hindi madayonan pagkadula. Pero mga kautoran amo ini siya, nagahambal ako kay na nga mga anghel sang Dios katulad sa iyang abyan kag mga silingan. Ang mga anghel sang Dios nagakalipay upod kay Kristo kung may isa nga maghinulsol.
Pero kabalo ka kung anong ginatudlo sa iban nga bahin sang Bible na nungod sa anghel. Ang mga anghel sa Matthew 13 halin sa 36 tubtob sa 43, ang mga anghel nagaugtas kag nagapangakig sila kung ang mga tao hindi magsapat sa Diyos, kung ang mga tao hindi magsimba sa Diyos, kung ang mga tao hindi magmatinumanon sa Diyos, ang mga anghel nagaugtas kag nagapangakig. Amo ini ang sulod sang Matthew 13:36 tubtob sa 43. Ginhambal dira ang aton kalibutan katulad sang uma. Kag ang Dios si Kristo amo ang mangunguma. Nagasabog si Kristo sa maayong binhi. Ginatawag ina nga maayong balita. Amo ina ang maayong balita ang ginasabog sa Dios sa kalibutan ngayang uma. Pero nasapuan sang mga anghel sang Dios nga maayo man nga binhi ang iyang ginasabog, puro may nagtubo nga bugang ang hindi maayo nga tanom. Dua ang nagtubo, ang maayo nga tanom kag ang bugang nga malain nga tanom. Kagamo na ang nakita naton sa aton kalibutan nga ginaistaran. May mga tao nga mga butigon, may kriminal, may kawatan, sa piyak nga bahin may mga tao man iya nga Diyos nun, nagaalagad sa Diyos, nagabulig sa iyang isigkataw, maluluyon, ginahigugma niya ang Diyos, kag ginahigugma man niya ang iyang isigkataw. May duwa kagsay sa mga tao nga nagatubo sa umasang Diyos nga amo ang kalibutan. Sang nakita ina sa mga anghel, kabalo ka ano silinya, Ginoo, hindi bala maayo man nga binhi ang imong gisabog nga ang may mga malaot nga nagtubo. Ang sabat ni Kristo amini ina tungod kay si Satanas ang kaaway sang Dios nagasabog man sang malaot nga magpagginawi, malaot nga pagbinatasan. Amo ina nga may duha ka klase sa mga tao nga nagakabuhi sa sining kalibutan. Ang mga anghel nagsiling, Ginoo, gusto mo pangkabuton namon tanan nga mga bugang, nga mga hilamon, ang hindi mapuslan nga mga tanom. Gusto mo amon tanan gamuton, pamatyo namon. Kabalo ka ang siling ni Kristo. Siling ni Kristo amo ini. Pabay lang sila anay dira tubo tanan. Patubuan lang sila tanan. Tob-tob sa tig-alani. Sa tig-alani, sugoon akon kamo nga anihon ang tanan nga mga bugang, ang tanan nga mahilabon, kag sunugon dito. Pero ang mga maayo nga mga binhi, katulad abis ang trigo, sang mais, sang humay, ipaanin nakon sa inyo, kag ibutang sa akon budiga. May duha ka lugar, may duha man ka klase sang tanom. Ang malain nga tanom, sunugon. Amo ina nga may duog nga tawag impierno. Sa tion sa pagbalik ni Kristo, arglahon niya tanan. Wala na sing gumuntang sa sining kalibutan. Kag ang tanan nga mais, trigo, ang humay nga mayong binhi, kasaton pa, mga tao nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo, ibutang sa iya nga budiga, kagamoy ng langit, nga ginama ni Kristo siyang pagsiling. Hindi lang kamo magkasubo, salig kamo sa amay, salig man kamo sa akon, sa balay sang akon amay, may madamong hulot, kung hindi ini matuod, hindi kuntani ako maghambal sini sa inyo, kag matapos nga ako makapreparar sang lugar sa inyo dito sa langit, magabalik ako liwat, kuhaon nakon kamo, agod nga kundiin ako, dito man kamo. Dako ang kalipay sa mga anghel kung may maghinulsol, pero dire sa ibang nga bahin sang Bible, dako man ang ugtas kag pangakig sang mga anghel kung ang mga tao hindi na magsunod, hindi na magsimba sa Ginoo,
ang Dios nga nagtugad sa kalibutan kag nagtugot sa aton sa pagpuyo sa sining matahong nga kalibutan nga iya gintuga. May isa ka istorya pagid ini sa Acts chapter 12 halin sa 22 pagkadto sa 23. Ini isa ka hari nga ginatawag Herodes. Amo ini ang istorya ni Haring Herodes nga na-record sa Acts chapter 12 verses 22 pagkadto sa 23. Ini nga Herodes nagpungko siyang harianon nga pulungkoan, nagatubang sa mga katawhan kag nagpamulong-pulong, naghatag siyang mensahe sa mga tao. Pagkabati sa mga tao siyang pamulong-pulong, nagsinggit ang mga tao, nagtindog sila kag nagasinggit, pamalakpak nga nagasiling, ang nagahambal sa aton hindi na tao, ang Dios na amo ang nagahambal sa aton. Kag ginbaton man ini ni Haring Herodes, nalipay man siya, nga ginsingganan siya nga Dios na siya, promoted siya sa iyang balatyagon, ginkuha niya na ang lugar sang Dios. Kabaluka ko na ning siling sang Bible, ginhampak siya sa anghel sang Dios, kag dira dayon natumba siya kag napatay. Ako ni na ginhambal tungod kay man ang mga anghel sang Ginoo amo ini ang mga maayo nga mga anghel nga nag-upod sa Dios didto sa langit. Kag ini nga mga anghel nagakalipay, dako gid ang ilang kalipay kung makita niya ikaw kag ako nga nagahinulsol sang aton mga sala kag nagpanumbalik dira sa Dios. Grabe ang kalipay nila upod kay Kristo dito sa langit. Pero sa piyak nga bahin, ini nga mga anghel nga nagapakig-upod kag nagaalagad sa Dios dito sa langit, nagapangakig sila. Katulad sa kay Herodes, nangakig ang mga anghel kay nagpasimba na siya sa mga tao. May isa lang ka Dios nga dapat simbahon kag dapat alagdon bisan anong gahom sang tao sa sining nga kalibutan. Hindi siya pwede nga simbahon kay man ang Dios lamang amo ang simbahon. Kaya nagasiling ang Bible nga ang Dios nagapangimon kung ang mga tao magsimba pa sa iban nga Dios, kay wala naman sa iban nga Dios kundi ang Dios lamang nga amo ang nagtukod sa kalibutan kag nagtugot sa aton sa pagpabuyo sa sining kalibutan. Ari ang gisilin ni Isaias 44 versikulo 6, kay ni nagahambal, ang Ginoo nga nagagahom kag nagaapin sa Israel, ang Ginoo nga makagagahom nagasiling, ako amo ang nahauna kag katapusan, kag ako lamang ang Dios, wala sing iban nga Dios kundi ako. Siling sang Bible, siya ang ginsuguran kag siya man ang katapusan. Kitang mga tao nagsugod sa Dios kag dira man kita magatapos sa Ginoo, kag nagasiling siya, ako lamang amo ang Dios kag wala na sang iban, wala na sing iban. Then kung kita magakilala kag magasimba pa sa iban nga Dios, ang Dios hindi magtugot sina. Kakamo ina ang natabo kay Haring Herodes, nagpaka-Dios na siya kag nalipay siya nga ginsingganan siya sa mga tao nga ang nagahambal sa aton subong isa na ka Dios. Ang anghel nagpangakig, nagpanaog, gintampa siya, natumba kag dira dayon napatay siya. Mga utod, ginahambalan naton ini kay man amo ini ang kabatuoran. Ang Dios nagahigugma sa aton, ginpadala niya ang bugtong anak si Kristo. Si Kristo nahigugma sa aton, ginhalad niya ang kabuhi sa cross, ginapangita niya kita halin sa anguna tubtob sa subong, kay hindi siya gusto nga kita
magpalayo sa iya. Kag sa siningat yon, dapat nga magwa kita sa sala nga aton ginapanagoan, hinulsulan naton ang aton mga sala, magdangop kita kay Kristo, kay man tubtob surbong, ginapadayon, nagapanawag siya, ginapangita niya kita, kay hindi siya buot nga may isa, ikaw o kun ako man, nga malaglag sa linaw sang kalayo, nga gitawag impierno, kay gusto sang Dios, kaya kitang tanan, makaangkon sang kalwasan sang aton mga kalag, o kon sang aton mga kabuhi. So ang malipot nga kabuhi, na aton subong na angkon, aton ini i-surrender sa gamhanan kag nagugmaon nga kamot ni Kristo nga aton manuluwas. Buksan naton ang aton mga tagipuson, batonon kag pasudlon ta siya sulod sa aton mga kabuhi, kag alagaron ta siya sa maminatud-on nga pag-alagad karon kag tubtob sa walay katapusan. Mga kauturan, madamong salamat kag kabay nga ining mga pulong magapanalupsop sa aton mga kabuhi kag magapanghikot, tuguting ang balaan nga Espiritu sang Dios, magapanghikot sa imong kabuhi, tubkog nga matugyan nimo sing lubos ang imong kabuhi dira kay Kristo, kay sa iya lamang ang kasiguruan sang aton kaluwasan. Thank you.